Sa Cabancalan City, kung sa tuanay nagalabot sa 3 ka oras ang pagpadala sa mga produkto sa Barangay Tagukon proper, karon isa tubtub-duha ka minutos na lang. Inipaagi sa tramline. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung sa tuanay salakyan ang ginadrive ni Roger Calvo, karon tramline na. Iyaman kasalakyan ang makina, kabyada. Ini ang Farm to Market Tramline Project sa may Barangay Tagukon sa Cabancalan City sa Office of the Provincial Agriculturist para suportahan ang mga mangunguma. Istorya sa Vice Chairman sa Sitio Minaluha ang si Torting Biyahante. Sa tuanay, tagtatlo ka oras ka ginasaka panaog sa mga mangunguma ang ini nga lugar para itabok ang ilang mga produkto. Kinahanglan pa nila magsakay sa bangka para makatabok sa suba. Karon, isa tubtub-duha ka minutos na lang. Dalo mo, dulog sila, dayon mo, tabok pa sa baruto. May suba pa ang tabukon. May baruto. So karga pa sa baruto ang dala. Dayon, taklad na yon, naman. So 3 ka oras gid. Tatlo. Kaya mo pahuway pa na sila jutay dito sa ubos. Bugat man. Oo, kay bugat. Manumano lang pagakwat pa sa 3 ka oras sa manumano ni tanan. Oo, manumano lang. Dagay. Anom ka mga persono ang kapasidad sang tramline, 20 pesos ang one-way nga plete. Kung dako-dako ang pasahero, buhin anay. Depende sa kabugaton sa pasahero ang speed paglabot dire. Oo. Ang amo siniya kung may dako nga pasahero, imbis anom amon sitting, buhay na namon isa, bali 5 na lang sila. Kung dako ang pasahero. Oo. Di ko na pa siya kung bigyan ako. Mabuhin gid isa. Oo, buhay na isa. Grabe. Tatlo naman kamo sir. Hindi. Makot ko yan. Hapon. Ay, isa ko tao. Okay, sa una, kung halin ka sa barangay proper, o kung sa city proper sa Cabancalan, pakadto sa may barangay Inapoy, it would take you 2 hours. Subong naman niya, kung halin ka sa proper sa Cabancalan, pakadto sa barangay Tagukon, 1 ka oras plus 2 minutes nga tramline nga ride, ari ka na sa barangay Inapoy. Sa unhan lang sini nga parte sang Barangay Inapoy sa Cabancalan, Barangay Kauswagan naman sa Banwa sa Manhuyod sa Negros Oriental. Gani ang tramline, hindi lang para sa pagkarga sang utan. Ini ang nagpapusman sang transportasyon sa lugar. Kung may isa ka kasako nga bugas sa ginabitbit sadto, mga 200 pesos ang ipreparar mo sa pamasahe, pati na sa bayad sa manugakwat. Karon, pwede na makarga sa tramline. Si mama sa una, alin sa Cabancalan, sugaton man namon daw kung may dala nga bugas. Tawhan lang diyo. Sa una, suhulan mo pa na sa una. Sa una, 30 itong isa kasako. Masuhol ka pa 30. Oo, 30 po. Tapos makarga ka pa sa bangka. Oo. Para sa mga pritihan mo pa sa bangka. 200 siguro sa ako, 200 na. Karon mag 200. 200 magpagi lang sa pagtabok lang sa isa ka sakong bugas. O, pasaanan, di pa suba. Hindi nagro ka batuan, di ko subong. Sa tinalikdan lang ang semana, sang formal ini nga gin-turn over ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa mga pumuluyo.